Mayor Jared Treñas gipaunahan ang turnover sang handset radios para sa Iloilo City Police Office. Masobra isa kagatos ka mga handset radios ang turnover sang Iloilo City Government sa Iloilo City Police Office o kon ICPO. Ginpaunahan ni Mayor Jared Treñas ang turnover ceremony sang 104 tanan ka mga state-of-the-art handset radios. Ginbaton ini sa mga tiglawas ng ICPO nga dako ang pasalamat sa mga modernong kagamitan. Suno sa alkalde, ini ang sapat sa padayon nga suporta sang lokal nga puluhan para sa mga kapulisan. Nagapati si Mayor Treñas nga proteksyonan sang PNP ang pamuluyo kag komunidad kung sila ang may nagakaigo ang kagamitan para sa pagresponde. Ang mga handset radios ang tungaon sa naglain-lain nga mga district police stations, lakip na sa mga patrol cars para mausar sang kapulisan. Magamit man ini para sa koordinasyon labi pa kung mayara sang importante nga komunikasyon nga ipaagi sa radyo. Humalin pa sang una, suportado gid ni Mayor Treñas ang PNP sa pagpati nga importante ang kalinong kagatawhay para sa kaswagan sang isa ka syudad. Samtang nagadako kang nagalapad ang development sang Iloilo City, importante nga mayara sang husto nga kagamitan ang mga otoridad. Magluwas diri, madamo na sa mga ICAR building nga natapos ang syudad sa diin napahamtang ang mga satellite units para sa tion sang emerhensya o kon kalamidad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.